Mayong adlaw sa inyo tanan. Ako si Father Giver Alipuon. Magahatag ako sa inyo subong sang malipot nga katisismo sa aton nga ginasaulog subong ining Semana Santa. Isa sa mga tahom nga tradisyon naton nga mga Pilipino amo ang Visita Iglesia. Nagakanto kita sa palibot ng mga parokya, sa mga malapit nga parokya, kag nagahiwat kita sang Bisita Iglesia. Ang Bisita Iglesia, tion nga magpangamuyo man kita in front of the Blessed Sacrament sa iban nga mga parokya. Hindi ini tion nga mag-istorya kita sa mga kilala naton sa iban nga parokya, o kon mag-take pictures, o kon mag-vlog. Hindi, tion ina sa pagpangamuyo. Kag para sa akon maayo man ining nga higayon kon may espesyal kita nga pabor nga ginapangayo sa Ginoo sa pagpangamuyo in front of the Blessed Sacrament sa palibot naton nga mga simbahan sa aton pagbisita Iglesia. Sa piha nga bahin, pagkatapos nga masaylo ang Blessed Sacrament kag mabutang sa altar of repose o kon sa side altar, ginahiwat man ang actual gid nga pagpanihapon sang mga apostoles upod sa parish priest sa pagdumdum ukon sa pagkomemorar sang Last Supper. Ang iban nga mga parokya depende sa mga creativity nila, nagahiwat gid sang actual nga senaryo, nagamutang sa bino kag tinapay nga ginakaon agud hapos nga ma-imagine ang hiwat sang katapusan na panihapon. Ang Sacrament of the Eucharist gintukod sa sini nga mga hitabo. Sa paghambal sang Ginoo sa Last Supper, himuan ninyo ini sa akon handumanan. Gintukod niya ining sakramento o kon ining Eucharistia. Pagkatapos sang panihapon nga aktwal, ginabasa ang history o kon ang inagihan sa mga apostoles sang sila pagkadto sa mga lugar nga sa diin ila ginbantala ang maayong balita kag ang istorya kung paano sila naghalad sa ila kabuhi, kung paano sila napatay. Ang iban nagahatag man sang pagpamalandong sa ila nga pagkadto sa mga balay, sa pagbisita sa mga balay sa tion sang Semana Santa. Kag ang parish priest, ang iban nagahatag man sang pagpamalandong. So mga kauturan, amo ina ang Huwebes Santo, ang pagkomemorar sang katapusan nga panihapon sang Ginoo antes siya mag-antos sa paghalad sang iya kaugalingon sa cross. So amo na ang first day of Paschal Triduum, ang Huwebes Santo.